Good morning sa atong mga driver. Labi na sa atong mga pumuluyo sa Bacolod. Sir, daw katatlo na ni, kung di ko magsala, ikaapat. Ang saka lang nga saka sa presyo sa petrolyo. Anong plano nyo subong, sir, regarding sini, sir, sa mga drivers ta? Well, ako sige kami pinaugdanay no sa Metro Manila. Galing siyang conditions ang kada isla naton, hindi pala regions no, may ara level 3, may level 2, may ara sang daw tama gika delikado sa ilang syudad. So ang panawagan na lang naton kung makapatigayon was daw kung na lang siguro visual nga protesta no kay hindi maintindihan ang gobyerno ginalito kanila. Ilabi na nga nga pandemic ang balita abala nagapokus sa pandemic. Dito man ta ginalito ang tao ni si Kusi tani dapat iparesign no na sa Department of Energy kay hindi na siya hindi na siya secretary sa DOG DOA kundi manurog taghol na sa sang oligarkiya sa PDP. So wala kami interest sa politika nila no at hindi ko lantaw ang interest bala ka driver. So ara na kita sa almost 20 pesos na gidya per liter ang nadugang sa bilisang produktong petrolyo tikon times mo na siya bisan sa na lang 15 liters na lang kada adlaw. Amo nang ginkawat sa gobyerno sa bulsa sa driver nga tani mabakal pa na naton noodles, tinapa, mabakal ta pa na tani malunggay kag kapaya sa sa aton nga mga driver kag mga pigado naging kayo nga mga operator. So sa mo sa nga situation, sir, last week kabati ko do may plans nga magpasaka plitihan pero kumusta na to, ipadayon pa to kung hindi lang anay? Well, ang ginalantaw naton subong kalunaway pa gid ang aton nga mga pasahero. No kay magluwas nga ginaorderan sila nga no vaccine, hindi magwa sila balay no vaccine no ride. Limitado na ila pagkadto sa downtown so kung i-implement pa namon ang pasaka plite basi wala na ni may makadto sa aton. That's why gabal na kagapon ng istorya kami sa taga Commerce and Industry meeting kagapon. Sila mismo batyag batyag sila kay nagtutay so gambal sila gani nga ma-extend biyahe until kami di mga 9 o'clock para ma-maximize nilang ilang mga mall kag negosyo. Siling ko bisan ma 24 hours pa kami biyahe kung nga ako pumuluyo. Why naging siyang kapasidad magbakal sa mga mall kag sa mga negosyante. Amo man na Japon kay i-maximize na nila ila oras sa aga pagkahapon mapuli kay ginakulbaan sila kung anong matabo sila kasi may declaration naman sa gobyerno sa subong sa butong. So wala bala sang assurance ang tao kung magwa siya tulway siya. Kaya base pag-abot siya sa downtown wala na jeep mapuli kabudlay no. That's why dapat ang Commerce and Industry sa Bacolod istoryahan isang gobernador kag sang mayor nato no para bala ang atong pumuluyo hindi mag-confuse kasi hinway man na gani ang broadcast industry naton mga radio station naton ang information dissemination lang kulang kita kayo. Ti mayo gina kay mas kamo pa yan naga-adjust nga kamo pa ang naipit makamo pa yan naga-adjust sa situation ta si gobyerno ta do sa wala lang focus lang tagyapon sa lain nga inistoryahan ni Sir Jeg. Lagi may mga meeting pag karon kay gayo pag sila liwat ang mga negosyante naton nga base may lain balang strategy siling ko okay kami wagi kami problema as long wala lang pressure wala lang harassment. Mapatigayon na gani kani boss ayo paintindihan sa aton mga pumuluyo. Dalon ko na lang nga panawagan sa imo programa ga-address kami to sa Negros Press Club no. Buwas, i-deklarar na amon kaugalingon para safe ang aton pumuluyo. Buwas kita tubangan gid sa NPC kag sa opisina sa NPC buwas. Alauna tugtog alas 4 mapatigayon kami ang vaccination, pa-vaccine kami tanan nga mga driver. Kaya kami ang ginatawag GGO, do problema pa sa dalan, kami ko sang damo nga COVID. Daw nahimo na lang kami bilang sa totoo, slave din man ang tawag sa amon. No, galing sa timpo yan ni Tarzan. Wala to yung gabayad taxes ang slave. Subong niya kami nga slave, gabayad kami yung taxes, permit, triple taxation. So, boss, mga damo pagid, majority sa mga driver ta ang hindi bakunado, Sir Jack? May mga almost mga 20 to 30% paguro ang wala mabaksin. Kasi gaayo man ang Tigala kasi siling ko, hindi ito pwede ka-demand kung anong gusto tang vaccine. Pares na tanan trial and error. So, kung anong available, boss, kay gayo sila taning nga isa lang bala ka injection para isa lang kantos. Kag isa lang ka, kung nabala sa gaya ngambal nila natin, kung nag-starter ka, may grower, may booster, may finisher, sila nga isa na lang kung ano, at i-try natin. And
pabalo man tada sa imo, Aha. ayop, mag-usubong ang leadership sang NPC, pero wala Aha. pa man kagwa si ito ay. Pabuli kami inform, tanan natin ng mga driver, sa mga pamilya, Aha. pabaksin kita buwas, while nga nag-aaway kita sa bilis ng produktong petrolyo, Aha. may mga hindi pa maintindihan ng mga polisiya sa Bacolod, nga Mhm. daw matunaw kita, awayon tani tudtog makaya naton, Aha. sunod kita sa protocol. Di nga, ano sa plaza ka mo? Sa plaza? Way ka mo vinyo nga may atop man lang? At kabalo ka naman ti driver ya hindi man kanya importante sa society. Kabalo Aha. ka mo na nga halin sang natubuan ko buot na wala pa ya programa ang driver kag mga operator nga halin sa gobyerno. Aha. Bisan buro basketball lang ang tani kag volleyball para sa mga driver, insurance, Aha. medication abi daw mga paracetamol wala pa mahilanat ka daw Aha. bisan may banig na lang nakagawan it nga plywood kung magkalamatay kami wala na hindi na namon mabatyagan. That's why Wala, no? sa plaza tayo nabuas Aha. mangita lang kami daw kuan pasilungan namon. Aha. Back din na pangayo kami bulig sa Negros Press Club kabalo kami nga ti araman da sa Action Region Iban. Mhm. Hope ubos na ton buwasa isa Aha. kadlaw. Ate, tistingan ta, pwede gina sa NPC ka, lulu, ay sobra naman ang adra ka mo sa plaza. Ay, ayaw ka mo to kay Presidente Ives Monticelio. Ho kay pwede kagid ka saka na to, Sir Jeg. Mas makwanto, mas okay tong area sa babaw. Sa dalom lang kung damo, nagiging dalom lang iban, pag panaog, saka naman. Kaluoy man ang anak mo sa plaza. Oo, pwede Okay na. na to sinto ay Mhm. okay na to sinto ay siyang ayaw ko na lang ang bago nga nagdalaog man boy isa- supon kag ang sa Action Region budamo gid. Isa ko da sa nagdaog Board of Director ko da subong. Pero way pa kuya ka pungko sa Marso pa. Match. Oo, sa March pa, oo. Ti ako mismo ba nga monitor si Sir Ives Monticelio da spiak nga waragwagan. Dito na lang kamos babaw nga ara kamo yung plaza yaman basi magulan pagid abi. Thank you. Kita mo na nanamihan ko bala sa inyo di sa Bacolod kaya ang broadcast industry wala balayas ang biases ang aslong nga makabuligtas sa tao but din to bayan tanan nga mga isyu base buwas maka-interview makamusamon sabto na namon tanan ng mga pasaway namon sa dalan ti una ginapangayuan ko ginapasaylo no kay tungod sa hindi na bala naton malambutan nga mga ruta yung mga pasaway ginati tingwa naton nga mabalik ang 7 commandments minus lang gurong peace shield hindi naman makain to bright. Sige. With that, salamat sa mga serbisyo, sir. Good morning kag mabuhay kita tanan. God bless. Thank you, good morning. Yes, sir. Action Hotline.